sa hotline. Online sa hotline. So since kamayara na sang pag-aktong ginimong konseho natapos na ang pag-ratifika sang deed of donation, we are expecting ang next nga mga himuon diri matabo amo na ang groundbreaking ceremony agud maumpisahan na ang ini nga proyekto. Joining us over the phone is Kong Greg Gasataya. Kong, how are you? Good morning. Action Art, may aga si mo, may aga gitsaton ng mga tagpalamat. Salamat gid sa time bauti mayo gid pagmuno mo to last time nga nambal mo man sa interview tang most probably basi baktuhan na dayon ba sa konseho kay nagistorya naman ang DOH sa LGU sa Bacolod. Ti ang latest update kahapon oras adtong Huwebes sa sesyon nila ti na-ratify na gid kung siguro ang groundbreaking ceremony amo ning paabuton ta would it be possible may ngagaw pa yan sa nga December? Action Art, may aga liwat, no? Actually, ang groundbreaking, di pa kita ka, because may mga additional documents pa nga ginahulat ang DOH with the LGU, no? Ako rin ang katulad yung DOH at ito 2-3 weeks ago, no? And then may request sila kapila ka mga papers from the city to comply. Mm-hmm. Then after sina Action Art, mo na ang paghulata na magsulod ang pundo, meaning maprobahan na sang Senado o sang BICAM at mapirma na sa Presidente ang atong budget for 2022 sang pungsod. No? Then eventually, ang Department of Health in coordination with the DPWH ang maplastar sa pinaka mga requisitos ini, no, para at least hopefully by next year, no, makapatigayo na sang pagsugod ang nga proyekto. Although ang tanan nga mga design na patapos na naton or ang perspective, technical perspective, naka-meeting na kami ni, and then again follow up na lang sa akon sa Department of Health sa nagigad nga I think Tuesday ang ilan na lang aging pangayo sa syudad nga pila ka mga papers kinanglan i-comply. Most likely kabay pa why na ni siguro man kung sang kuana no sa makonsider naton nga mga reason gid hindi pa madayon yung proyekto. Kuya nagasaling nga nagalaom nga madayon na gini ang construction by next year. Yes, we are very, very hopeful and praying for it, Action Art. No, nga, wala na sa any hindrance na magduntad, no? Pag malayo na kita pagtukod sa atong Bacolod City General Hospital by next year. Now, kung matabo, kung halimbawa, abing hindi pa ni matigayon, kanugon kapin pa kung may pundo na nga na pain ang gobyerno nasyonal para diri? Amo kita Action Art. That's why nga kuwagit na ito ni na follow up almost very, very regular, no? Ang pag-check sang paperwork. Although it's already beyond na sang aton ubra as congressman, but gina-ensure tagid lang Action Art na matayunin ba lang tanan-tanan, no? Ang coordination with DOH, katiban pa ng mga agencies, no? So far, I think tatlo na lang ka papel ang kinanglanon i-submit sang LGU, no, sa DOH, no. I think mga ang certificate of need, no, which i-evaluate ni sa sang DOH, but I think this is not a problem kay may national law nga ginhimo kita, no. So after sina ang mga engineering aspect yun na plastar naman ang pundo ara naman, so far so good, Action Art. Yes, and kung ang perspective atong nakita ko to actually atong i-present mo during the time nga nag-press con ka, subong ang sa deed of donation 2 hectares ang allocated for the hospital. Okay ito, sir, dako na nalapad na to kay igo na to ang based on the perspective sining Bacolod General Hospital. Igo na siya, Action Art, no? Kasi may roads ka pa. And then I think ang among discussion with the LGU last July, paghambal nila sa ako na kung pwede sa city donate ang property. Kaya although originally, pag-istorya namon isang donor, wala man sila yan problem to donate sa national. May part siling ko, wala man ko, either sa national or sa DOH or sa syudad, it's fine with me.
Importante na nga may yara nga donated property. No? So, ang din-discuss during that time is may mga plano pa kang syudad nga transfer the city health, so on and so forth. No? But ang 2 hectares, I think, okay na ni siya on the part sang plano, sang naginimo, sang DPWH and in coordination with DOH. Kaya tigday, ipataso nila nito 3-story wala to ang ilang ang naginimo nga perspective action. Yes. Sir, based sa ginpermahan nga dito of donation, nabutang dito nga kinahanglan matapos within 5 years. No? Kung ako paglantaw ko kung hingagawon ini kag sigiyon ang trabaho kag may pundo naman lang yung available, siling ko gani within 2 years kuno tapos ni siya eh. Yes. Duwa mo na ginalan tawagin naton nga timetable action activity. Since may pundo na ni siya, meaning ang enough for the structure itself, no, and then on the second year ang aton sining discuss with Department of Health sa mga medical equipments na, no. So meaning ipa-include na ni siya sa pundo sang national government for 2023 ang purchase sa mga medical equipments, no. So I think daw okay gid ang schedule na ginhambal ni Maxnard. Yes. Pero ari kong, kabalog ko nga ang pagpatukod sa hospital kung matigayon na ni, okay na gina siya kung ara ng structure, no? Pero sa pag-operate sini kong, amo na ang isa ka big problem gid kon sinoma shoulder sini. Ara na sa LGU dayon ang pagpadalagan sina, pag-provide sa mga doctors, mga equipments and all, ano man, kung may bulig man sa nasyonal. Ang National Action Art ang mabutang sa tanan equipments, no, as among sining agreement, no, meaning ang pundo nga set aside is only for the structure, and then on the following year ma-include na ang purchase sa mga medical equipments kinahanglan sang hospital, and then once mag-operate na, may commitment man ang national government to help the LGU in the initial phase, no, sang pagpadalagan sang hospital. Okay. Such time na ang LGU na ang mag-run sin action. I see. So anyway, wala to na kag kung may mga update magikan sa DOH or magikan dito sa national, just keep us posted para ma-report naman sa mga bakulod nun kong anyway. May ato pa ganito na stipulate man sa deed of donation nga may plano ang pamilya ginaayo nga kung pwede mahimo nga ang ngalan sa hospital instead nga kundi daw Bacolod General Hospital daw in honor sa daw Kuanilabla sa ila ginikanan no sa amay himuon Chofilo Hinsuli Memorial Center siling ko basi kung maagi man nagyapon sa imo kuning kaso mo na may mga proposal. Actually, Action Art ang amon silang agreement sa July is in honor of the pamilya Abi na nagdonar sa duta. The entire complex ipangalanan as Chofilo Insoli Medical Complex or Medical Center. No? Hindi ko man exactly. But the name of the hospital, hindi na siya ma-change because we have a national law. No? So the name of the hospital is the Bacolod City General Hospital. But the complex, pwede na ipangalan in honor sa nagdunar sa duta, which is very understandable, no? Kasi okay din na kabila na laging donar na mo mula nang laging pangayo nga tumbi, which pag istorya namon siling ko okay gid na siya kay siyempre matagaan taman sila what is due them, no? But ang name sa hospital hindi na ma-change because of the national law. It's a complex siguro action. So ang bilog galing nga complex siya mong pwede ipangalan and then ang hospital among naging lang niya. Yes, that's correct. That's correct. Okay. Action Art. No? Kasi ang complex na probably ba may in the future ang syudad mabutang city health or health-related facilities or infrastructures. So it's part of the complex and one part of it is the hospital, which is the Bacolod City General Hospital. I see. Kung, if you may, ma-shift lang ko very quickly. Yes. Ang nagligad to kundi kapitan ang mga nagpakita naging full support sa imo bala atong damo to sila magluwas atong 34 nga naisip I understand no may mga nagtawag pa sa imo personally. Subong mga iski chairperson naman tuhod ang pakita gid openly suportado nila ang imo sining
pagpapili sa masunod nga eleksyon? Pasalamat yun ko Action Art sa ilang pagpalabot man sa ilang suporta ang atong mga barangay officials as well as ang atong mga SK chairpersons. When in fact kahapon may duwa pa ako nga na-meet nga nagkantuman nga wala sila makaingagaw and then nag-signify man sila nga support and then those nga nagtawag pa man nga luyag man magpa-schedule sa ato. So ako pasalamat din sila. I really appreciate sa ilang pagtindog manabi support sa aton sining programa, sa aton sining plano kadang aton nga mga ginahimo for Bacolod City Action. Yes. May mga kuan gani mo, may mga report man gani subong ati ang piyak ang grupo nga sadto kalyado mo sa Grupo Progreso, may mga meetings man ginapatigayon. In fact daw imbitado nilang isa sa makasumpong mo sir o kung may ara nga report nga daw nag-upod sa ila to. Yeah, that's what I heard, Action Art. Normal na yan sa kwan. Normal na sa mga aktibidades, akangay. Aha. Ati, kung may matabong iman development sa ulihi, whatever the decision of Congressman Greg, mabalaan ta na guro, samtang nga nagaidog kita lapit sa inangan sa eleksyon? Kay Action Art, Pero di ako pagalantaw, man ako observe na ako what is happening. Kaya di mo lang what to ginambal, medyo ang atong ulubrahon subong dirita kitutok kita hospital, so much of our time is really concentrated dari ang ibang mga butang sige sa mga global activities schedule dito na kita but really our focus is for the hospital Action Art, which I believe ang pinaka-importante kitang ulubrahon nato. Sige, on that note, Kong, salamat gid sa time ang imo siguro mensahe na lang kapin palapit ng Pasko kung ho, anong mensahe mo sa Bacolod noon? Thank you, Action Art. Also, our prayer, our wish, for sa palabuton Pasko, kag bagong tuig, we are hoping that this will be a rebirth of each and every one of us, meaning from chimpo nga kita sa pandemic, kita tunga sang crisis, kabay pa nga mas madasig kita nga makabalik sa aton sini nga pangabuhi, hopefully matamat normalize ang tanan, para at least maka survive kita with the crisis that we have been experiencing. So sakit ka malipayon nga Pasko sa tanan national. Salamat gid sa inyo sa paghatag man sini nga tinion sa akon, may nagagis tanan more power. Salamat gid. Good morning. Patuloy